Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, Ito ang natabuan. Bombo Radio. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. We got Yakult for Tulong Protection. Only Yakult has 8 billion live LCS in every bottle that may reach the intestines alive to help get good gut health. Panalo ka tiyan! Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong sa pilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Anong siling mo, Kulas? Nag-check out yun ang mag-asawa? Oo, sir. Wala na sila nga duha. Wala na sang maistorbo sa imo. Pasinsya gida. Nga nagdangat sa mo sining tanan. Nawadaan ka mo sang guest tungod sa reklamo ko. Ay, sir. Hindi man lang silang ginaamuman namon diri. Nang man namon ang concern sang iban nga guest. Salamat, Kulas, ha. Makatulog na ako sini sang malinong karon. Nga to? Ano ba lang gawad ngayon na? May babae nga nagahibi? Nika, paano nga may babae pa nga nagahibi? Wala nang konsino man nga Anika? Marco. Si Francine? Si Francine ang nagahibi ngayon na? Ang hibi ni Francine ang nagatublag sa ako? Hindi. Francine, ari ka? Francine, magpakita ka sa akon. Francine? Ang cellphone ko, nag-vibrate. May mensahe ako. Abi, tanawin ko. Ang abyan kong nag-send sang... Hindi. Hindi ba to din eh? May malaing natabo kay Francine? Kakinahanglan nga magpuli ako sa among gilayon. Kinahanglan git. Dua pa ka oras ang biyayon ko. Padasigon ko pagin ang pagpadalagan sa motorsiklo ko ngayon. Dalo paron ko na lang ini agad makalambot na yun ako sa amon. Hindi na gid ako mapamtang. Ano ayhan ang malaing natabo kay Francine? Ano ayhan? John,
Oh, tol, ari ka na? Sa din ka pala naghalin. Hindi ka naman makontak Ginpatay ko sa hungod ang cellphone ko sa sulod sa pilakadlaw. Kaya na ko lang ginpaandar liwat. Anong natabo kay Francine, ha? Marco, tol, wala na nga ito nabyan. Ha? Anong nga wala na? Anong ba't mo silingon, tol? Nagtaliwan na si Francine. Oh, ano? Nakita ko naman ang crush ko. Crush mo na nga daw, wala man nagapaligo. Amo, Ged? Ano gid ang nanamian mo na sa yaman? Math wizard siya, no? Sagad man kami sa math. Hindi ba, Marco? Mo, Ged? Sagad ka mo ganing adua, pero pinakasagad gid siya sa klase. Nanamian ko yung adaan sang math mo. So, nanamian ko sa mga boys nga math wizard. Marco, June, invited ako sa birthday party sa crush ko. Excited na, kuya. Hindi man lang ikaw ang invited? Bilog man nga section? Gani man. Abi mo na gidya, amo ka na gid na ya ka special, aw? Ano man ka mo nga duwaya man? Perme nyo lang ko ginakontra. Paano nga nag-close friends ita nga tatlo yaman? Ikaw lang na yan nagambal nga close friends kita? Gani man. Che, pagpalayo ka mo ganing aduha sa ako na, hindi na ta friends. Hindi na ta friends? Hindi na ta friends. Isugid ko mo kay mama. Isugid ko mo yan kay mama. Mau ka sa katsakit, sandulonggan ko ba? Ginguritpat ko ni mama. Kagin paibi ko kuno si Francine. Ikaw lang, haw? Kung makita mo lang gurong hita ko ngaging kusin ni nanay. Kaya ginapahibig gigig ko no si Francine. Guro, madayaw ka. No, hindi bala man lahugan, aw. Daw wala siya manad sa tunga duwa, no? Hindi ko na siya blapag sa bakon. Sunggod ko siya. Ako amo man? Siya man ang gyapon, masapak sa aton. Batason da siya subong, Kung sino sa ato nga duwang una nga makabugno sa iya, mang libre sa sang tsokolet, ha? Okay, Marco, June, ginalikawan ninyo kung aduha? John, kanami sa gindrawin ko nga robot kagabi mo. Tanawa bala, Now, kanami matuod, Marco. Ako na lang nabi. Kanami si mo ba? Ayawan ko ni kadrawing, pangayoon mo lang. Uy, wala niyo kuya sa pakaw. Ante, sige. Baklong ko na lang na sa imong gindrawing mo. Nagpila na? Ang masarangan mo lang, Kung hindi ka mo magsapak sa akon, hindi eh. Dara nang gani ka mga duwa. Ato na si Francine, no? Di man. Naking man siya galing nga wala ta siya sapak. Ang lain lang kung isugin naman niya kita. Kung hindi lose, guripat naman yung magom tapro. Marco, arang crush ko, ho. Ang laba buhok bala nga may kimpit nga pink sa buhok. Oh, grabe ba? Pisa ka lang ga crush, for the best pa ba? Paano mo nabalaan mo na best na? Taga lower section mo na siya. Kayan bala sa imo, Francine. Ay, titood man. Wapa lang na. Pero wala man unod ang ulo. Sakit man si mo magambal ba? Ang ambal niyo sa akon, kung mag-crush gid man ako, dapat may pabugal. Te, ang crush mo ya, John, anong pabugal sina niya?
gwapa siya. Nami height, pang model. Ara kita sa section 1. Hindi ta siya ka-section. Meaning, hindi ta siya ka-level. Okay lang niya sa akon. Crush man lang na. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kadagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gilayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gidayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman ang mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tuyo pa ko yan, tol. Wala mata klase, first period. Nga temprano pa tayo sa eskulanaw. Wala lang. Kaya para makita ko lang ang crush ko. Ano? Siya karoon ng malid sang pambansang awit sa flag ceremony mo. Ha? Inano man? Tala ikaw lang yung nagkanto diya temprano? Yung dalahig mo pa ko. Makadto man di karoon si Francine. Ma-attend siya sang flag ceremony. Kaya ang crush niya nga Boy Scout ang mga mapasaka sang flag karon. Ay, kakapoy man sinyok doon man. Dinadalahin niyo gid kuya sa mga kabuangan ninyo. Sinang gabi no, angaw? Ba? Si Francine? Francine? Aga pang panwa, Marco. Gabang guba ka na adlaw. Ambot sinyo nga duwa. Kung nagklasmitanay pa tayo man. Siling nila, kung wala ka kuno crush, hindi ka normal. Matuod na, tol. Hala. Eh, sino naman yung expert na nagambal sina? May crush ka manaw? Ako na lang na ya. May crush matuod ako. Gara kuya crush. Normal kuya no? Balibad. Te, sino bing crush mo? Ginatudlugan ni namon ni John ang crush namon. Ako na lang na ya gani. Ako na lang na ya. Masugod ang flag ceremony, oh. Dali na ka mo, Marco, dali na. Malinya na ta. Una lang to kamo para makita tayo ninyong crush ninyo. Masunod lang ko. Guys, mamigrate na kami sa Canada. Dason si Mana na. Hala. Ngaw, nagwa ng visa ninyo? Oo. Nagwa ng amon mga visa. Makaapas na kami sa ina ni Papa. Hindi na kumplito ang atong trio ba? Gani man. Natapos lang ang aton mga kurso. Mabinulagay mo lang tagali. Mas gusto ko diya sa Pilipinas siya. Ugaling kay ato dito mga parents namon mo. Luyag ko man nga makompletong pamilya namon. Francine, mamiss ka gid namon. Marco? Ba, Francine? Nagpauli ka dito sa Pilipinas? Marco? Hindi na ako magbalik sa Canada. Luyag ni Papa nga ipakasal ako sa anak sang abyan niya. Apang hindi ko siya gani kilala. Ano? Ipakasal kanila sa lalaking hindi mo kilala? Pero nga ahaw. Kay may utang si Papa sa abyan niya nga. Halos niya mabayaran. Tungod sang sugal. Ako na lang kunong ibayad niya. Hindi ko yan magpasagot kay pangbayad lang ko sa utang, Marco. Hindi ako.
Tol, paano tayo mabuligan si Francine sa problema niya man? Pinamilya na nila nga problema, tol. Wala kita damay mo sa desisyon sa ngiyamay. Ay, kabalo ka, Tol. Kung nga sa subong, wala pa kita ko sa nobya. Tungod si Francine lang ang babae nga ari sa tugan ko. Halin po sa una. Marco? Tanigin pahayag mo ini sa iya? Agud nga mahibalaan niya sa una pa eh. Himali mo. Kamo pa nga duwang madayunay. Antes, natabo ini sa iya. Kuanto na wala ko sang kaisog nga magpahayag sa iya. Nahadlok ako, basi kung kadlawan na niya ako. Nakaibalo ka ba lang nga mapauli diring iya mga ginikanan? Agud nga ipasugat siya? Wala ko sang sarang ipakigbato ang feelings ko para kay Francine, Tol. Wala ko sang padaog sa iya amay. Palagyuhan ko na lang ang kamaturan nga tubtub subong. Hindi manginakon si Francine. Hindi ako maluyag na makita ang iya amay. Nga ginapwersa siya pabalik sa Canada. Mapalayo ako. Ako hindi ko masaksihan ang pagpamatok sa bulatsago ni Francine. Sa luyag matabo sang yamay. Mapalayo na lang anay ako. Ano? Wala na si Francine? Paano nga wala na siya sa kabuhi, Tol? Ha? Siyang nagpauli diring iya amay sa pagsugat sa iya pabalik sa Canada. Nanglak siya sa kwarto nga ginadayunan niya, Tol. Nasapuan lang siya nga isa na kamayami nga bangkay. Tungod naghikog siya. Ano? Francine? Wala na galing si Francine. Wala na. Wala na siya, Tol. Kag hindi na naton siya makita, tubtubsan, oh. Naging matalaw ako, Tol. Matalaw ako nga klase sa tao. Matalaw. Tungkol wala ko walang sakit pakigbato. Francine, mahal ko. Francine! Ay, Sir Marco, I will come back sa amon private nga guest house. Salamat, Kulasa. Salamat man sa pa-reserve sang room number 5 para sa akon. Kung ano man ang ginabatyag mo, Sir Marco, kabay pa nga magmulumag-an man ini sa pagtener mo diri sa guest house namon. At pabalaan lang kami kung may mga special request ka. Francine, nga gintapos mo kinangkabuhi mo. Amo ka nagitbala sinakadisperada. Pasayloa lang ako. Ginbayaan ko ikaw. Ginpalagyuhan ko ikaw. Sa baylo nga ginpunungan bisan bilang isa ka malapit nga abyan naman lang. Hindi ko gin mapatawan ang kaugalingon ko, Francine. Hindi ko gin mapatawan. Tungod kinahigugma ako gid ikaw. Oh. Para naman. Mabatian ko naman ang pagtalangison sa isa ka babae. Na daw kalapit, pero daw kalayo man sa akon. Si Francine ba lang nagahibi ngayon, ha?
Bisan anon ko kapag tabon sa kulunan sa talinga ko. Nagalusot gid ang kasakit sa nga pagipi. Ginsundan bala ko ni Francine diri. Ako ni pabatis ako ng iya pagipi, iya puno sang kasakit. Kag pagpamato. Kung magsubong sini, hindi ako magalin sa guest house ngayon. Tubtub ini madula sa pamatinan ko ang hibi ni Francine. Ay, Sir Marco, salamat sa liwat mga pagtiner diri sa guest house, ha? Salamat man sa serbisyo ninyo. Kag pag amuma sa akong kulas. Ay, you're welcome, sir. Pahamtang ng balatsagon ko. Kag hindi ko mapaktan kung bala makabalik pa ako. Ay, anytime, sir. Welcome kagid diri. Basta, nakapabo ka lang. Salamat kulas, ha. Pero siguro amo nining last chapter sang nagligad ko. Tugod masugod naman ako sang bag-o kong kabuhi. Kung magsubong sina, sir, good luck sa new chapter sang kabuhi mo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Magabiang, di natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Fast Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday.
Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Angelica, gaya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Makaisa ko lang ikaw, higugmao. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes Inday Agnes, okay lang ba lang pamatsyag mo? Nanay Telma. Nakita ko, nga kaina ka pa nagatindog diri sa tubang sang bintana. Wala ka ba lagi nakapoy? Wala, Nanay Telma. Excited na ako nga makita ang akon mga anak. Abumad ako, day. Ay, gusto mo ba lang timplahan ko ikaw sa Diyos? Maayuin nang may ginainom ka, samtang nagahulat ka sa ila. Ay, busog pa ako. Bay, ari na sila gali, ho? Oh my, at last, mahakos ko na kagmahalukan ang akon mga anak. Alvin, Lucia. Oh my, Papa, gusto ko na magpauli sa amon. Ano nga kabuangan ang ginapanghambal mo gina, Agnes? Pa, Never! Never again! Hindi ko napagtugtan nga magbalik ka pa sa lugar to. Pa, please, try to understand. Hindi man inipagbuhatan sa ako, no? Patay na ang bana mo, Agnes. Ganuntatin ang sagad sang handom nga magbalik pa siya. O kung amo man siya nga magbalik sa imo, wala na siya. Husto si Papa mo, Agnes. Wala na si Albert. Hindi matuod na. Pabayin na lang ninyo ako nga makabalik sa probinsya. No! Naging matigaan na ang ulo mo, isang kabes. Kagano ang naabdan mo sini, ha? Ha? Oh, Agnes, iha. Palihog. Bayayan ninyo ako, ma. Pa. Gusto ko nga mag-isa, nun. Sige. Enrico, dali na. Ay, Red! Si Dalia. Madasig siya nga nagsunod kay Red. Sugod sa nag-abot ako sa balay nga ini. Dari naman nagtinira si Dalia. Ay, ano gid pala siya sa kabuhi ni Red?
Nga kaupo siya ni Red. Sang sugaton si Agnes sa bakulod. Agnes, kinahanglan na sa mga bata ang magdede. Kung okay na sa imo, masulod na kami sa ilang kwarto. Sige. Magpabulig ka sa ila, Yaya. Kaina, sang nagapasaka kami diri sa kwarto sa mga bata. Nalabayan ko si Red sa minibar diri sa balay. Nagatalikod siya kag nagainom. Samtang si Dalia nagaagbay ini sa iya. Kag daw may kinahutik. Ina, apang wala ako nagabatsyag sa katuyo. Daw ginagamuhan ako sa lakat sa mga hitabo. Wala na nasulit ang ginhambal ni Agnes. Nga mapauli siya sa bakulod. Natingala ako. Nga daw akigikitama ang pamilya niya kay Albert. May nahimo ayan ini nga malain. Antes siya napatay. Si Arnold. Hinali naman siya nga nagsulod sa hunang-huna ko. Gusto. Nalipat ako. Wala ko gali na basa ang sulat. Nga nabaton ko halin sa iya. Kag amo man kinanay. Makadto ako sa study table. Basahon kong ila mga sulat. Suno kay nanay. Nadayon ko nung ila paghambalanay sa mga dealer nga gusto makigsosyo sa amon juta ng fruit farm. Kag nagkapasalamat siya sa una ko nga sweldo nga ginpadala ko sa iya. Hinali ako nga ginhidlaw sa panimalay ko. Kag sa sulod sa isa ka bulan nga pagtinir ko diri sa pamilya Salvador. Wala ko pa nagsaksihan sa iya. Ang kalipay nga naagyan ko sa ako ng pamilya. Masami lang nga wala diring ginikanan ni Red kag ni Agnes. Kung hindi sila maglagaw sa ibang lugar diri sa Pilipinas, naga-out of the country sila. Hindi gani, nagatambong sa mga party. Kag iban pa nga kasosyalan. Kag si Red naman, wala man nagapakita permi. Kag si Agnes, permi lang nagapabukot sa kwarto niya. Kag permi lang nagahibi. Ay,
Natapos ko na basa ang sulat ni nanay. Karon, buksan ko naman ang sulat ni Arnold. Kag basahon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Nagdayon gali siya nga magbalik sa States. Kag athago na ang bahin sa ila ni Zenny. Hulaton ko na lang kuno ang resulta. Nakahibalo ako. Malipay gid ang akon best friend. Ay, kung wala pa ako nagpalayo, wala nakadesisyon sang amos ini si Arnold. Maayo man galing epekto sa pagpalayo ko. Kagkaron, nasiguro ko na nga nagsala ako sa akong pagpati. Nga nagahigugma ako sa iya. Siguro, nadalala ako sa sitwasyon. Si Red. Hinali naman siya nga nagsulod sa kuna-kuna ko. Nga ba lang hindi ko siya madula sa sistema ko. Ginabudlayan ako sa nasudlan ko nga sitwasyon. Hindi ko mabayaan ang mga bata. Apang hindi man ako makapadugay sa pagpaminsara. Nagtama lang kalapit kay Red. Apang, daw tama man sa iya kalayo. Kung kaisa, kung magsugatanay kami, husto lang siyang magtango sa akon. Kag matula man tayo na. Nakabatyag na ako sa katuyo. Mabalik na ako sa pagigta. Kag magtulog. Angelica, Day? Ma, ang kabuli kina. Madali lang. Manang, ano tani? Ay, Day, may bisita ka? Ha? Bisita? Ato siya sa salas, Day, nagahulat sa imo. Sino? Hindi ko siya kilala, Day. Lalaki. Ha? Abyan mo siya kuno. Ate, sige Pasunod lang ako, Manang. Salamat. Sige, Day. Isira kong portahan. Sino ba lang bisita ko? Nawala man ako sa ginapaabot.
manghusay ako, kag magwa. Dario? How are you? Long time no see, ah. Amo matuod. Sugod sa nakapauli na diri ang kapid. Wala na kita nagkita ay. Nakapamashare ka man? Hindi ba lang nagsiling ako sa imo nga bisitahan ko ikaw? Kung okay na ang tanan? Amo matuod. Apang wala ko ginalauman ang pag-abot mo. Dali. Pagpungko ka, anay. Salamat. Abi mo? Daw swerte gid sa ako ng mga alaga mo. Nga aman? Kaya matapos nga nangin pasyente ko si Agnes, halos lagari nang ginabuhat ko sa klinik ug ospital. Daw nagkumpulta na yung mga nagabusong subong nga panahon. Wala ko na ikaw na tawgan. Kaya nakaibalo man ako nga busy ka sa mga bata eh. Nagpasimpalad lang ako sa pagkanto diri. Kaga hoping makadinner ka upod sa akon. Gustuhon ko man nga maglakat, pero daw hindi na kaya sang lawas ko, Dario. Bilog-gabi nga hapon nga nagabisyong mga bata eh. Medyo ginalangaang. Gani, kung mahimo pa lang, hindi ko gid sila mabayaan subong nga gabi. Ang bala? Well, at least, gintilawan ko. Na-miss ko lang ang company mo eh. Kaya wala na kita nakakita eh. Sugod siyang ma-discharge ang mga bata sa ospital. Oo man. Wala na sa nagasunlog sa akon. Ang pabay lang. Kung makaligwa ako liwat, maduaw naman ako. Parang makaangko naman sa kulor ang kabuhi mo. Kay oho, daw sa simenteryo ang balay ng iniho. Daw amo mainang ara sa huna-huna ko. Well, hindi na ako magdugay. The night is still young. Kag madamo pa sang mahimo nga matabo. Ikaw bala mo. Dario! Oy! What a surprise! What brings you here? Hi, Dalia. Ginkatuan ko lang si Angelica. Hagaron ko kung tani siya nga magwa. Pero hindi manggali siya pwede. Mapaalam na kung tani ako. Amo bala? Pero I'm planning to go out too. Nga hindi na kita nga duwang mag-upod. I'm all set and ready to go. Basi kung makaistorbo la ako sa date. Meet ko sa mga friends ko sa college. Well... Sure. Dali na. Ay, dali na? Nagbalikid ba si Dario sa akon? Hindi na ako gustong mabatian pa ang pagpalayo sa salakyan ni Dario. Babalik na ako sa kwarto ko. Domingo subong. Kagang halos katunga sa mga kabulig diri sa balay. Wala diri. Tungod day off nila. Ang iba naman,
nagapalahuway sa ilang kwarto. Ay, magwa ako dito sa kwarto sa mga bata. Makadto ako sa kusina. Oh, ba? Si Agnes? Nagahibi naman siya. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Angelica, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Makaisa ko lang ikaw, higog maong. Sa direksyon ni Marnie Mungkal.